Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Senior citizen nga empleyado sang Silay LGU dakop sa bypass operation. Halit sa mga pananom tugas ang El Nino, naglabot sa 16.8 million pesos. Construction sang 525 million pesos nga New Burgos Public Market mahimo hindi na pagdayunon. 11 ang patay samtang 4 ang ira sa kritikal nga kondisyon sa mahulog ang truck sa Banglid sa Negros Oriental. Kag sa good vibes, nagtrending nga pink trumpet tree sa Hinigaran, liwat nga nagpamulak. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, pagbakuna sa mga kabataan nga nag-edad 0 to 12 months old ang pabaskugon sa mga barangay. Nagapabiling nga manubo ang kadamuon sang fully immunized children nga nagaedad 0 to 12 months old sa Bacolod. Sa records ng Department of Health 6, may 59% pa lamang sa child population sa syudad ang kumpleto na sa bakuna. Nalakip diri ang para sa polio, measles, kag rubella, kag iban pa. Gani ginuso ni Councilor Celia Flor ang pamuno sang Committee on Women, Gender, Family and Child Care sang konseho nga dapat mangin aktibo ang mga barangay health workers agud nga mapabaskog pa ang immunization program sa katapos ng City Health Office. Nagapati ang konsehal nga isa man sa mga kabangdanan sang pagnubo sang nagapabakuna amo ang kahangawa man nga natuga anay sang Dengvaxia vaccine. Tinutuyo sang syudad nga paagi sa pagpabaskog sang immunization program, malabot ang ginahandom sa Bacolod LGU nga mangin child-friendly city. So dali na lang naton ma-reach abi ang 80+%. Kung ma-reach nato ng 80+%, then makasulod kita sa category nga fully immunized children. Sa number 9, kampanya kontra sa child sex trafficking ginapabaskog sa Bacolod sa bulig sang Women Organization. Nagalabot sa 1.2 million ka mga kabataan sa kalibutan kada mandri mga babayi ang biktima sang sex trafficking sandig sa data sang Called for Rescue International. Ang Pilipinas nga nalakip sa red zone ang nakabigman numero 1 sa bahin sang online child sex trafficking. Ginsiling ni Anthony Pangilinan, presidente sang Called for Rescue PH, nga dako nga kabudlayan ang pagtapna sang child sex trafficking cases tungod sang social media penetration, kapigaduhon, kakulang sang strikto nga pagpatuman sang legislation, kag ang mga pagpamahog gikan sa mga sindikato nga yara sa likod sang child trafficking. Pero nagapati siya nga sa bulig sang civic sectors, mga women organization, mga local government unit, kag kabaranggayan, sarang maluwa sa mga biktima sang child sex trafficking. Sa seminar upod man sa katapos ang Sectoral Affairs Office, ginpatpat sang rescue organization ang responsibilidad sang komunidad para matapna na ang pag-abuso sa mga magkagmay nga kabataan. Lack of education, awareness. Laws, minsan inadequate siya. Bayaran mo na lang pag nahuli ka kasi hindi naman gano'ng katindi yung parusa. Of course, sadly, also corruption. Archipelago, di ba ang hirap monitor lahat kung saan ilulusot yung na-traffic na tao, bata. So when you put all of that together, ang tawag dyan, perfect storm. Perfect storm of Pilipinas. Can we still change that? One child at a time. One case at a time. One province at a time. Like Sa number 8, pagtakop sa academic school year sa mga pampubliko nga eskwelahan ang mas ginpa temprano. Nagpagwa na sang order ang Department of Education nga ginpirmahan ni DepEd Secretary Sara Duterte nga imbes sa Hunyo 15, May 31, 2024 na ang mangin katapusan sa academic year. Ang school break naman magasugod sa June 1 tubtub July 26, 2024. Sunod kay DepEd Undersecretary Michael Powa, ginaamat-amat na nila balik ang daan nga school calendar.
kag ginapaabot nga sa school year 2026-2027 ang klase magasugod sa katapusan sang June. Damlag pa may survey kag research nga ginpatigayon kung sa diin kalabanan sa mga ginikanan ang luyag nga mabalik sa daan nga schedule ang school calendar. Sa number 7, anay hinubaan Mayor Ernesto Estrao ang may plano nga magpapili bilang congressman sa 6th District sa 2025. Sa interview sa media kay Nasangaga, ginsiling ni Estrao nga may posibilidad ang iya pagpapili para sa 6th District pero iga-finalize pa ini. Natala na pang ilang nga pagsapol kasubong man pag-take oath sa PDP laban sa madason nga simana. Ginaako man ni Estrao nga siya ang nagalibot ginman sa karon sa Banwa. Ginapangabay siya sang pila ka mga grupo suno sa iya nga magpapili. Ginsiling ni Estrao nga siya ang katapo sa United Negros Alliance pero naging inactive sang hindi na siya mayor. Subong siyang ginbutang nga temporaryo nga district chair sang PDP laban. Ang PDP laban ang ginapamunuan ni Congressman Chito Alvarez sang Palawan. Chairman Emeritus naman si Anay Presidente Rodrigo Duterte. Samtang yara naman karon siya nga second term si Congresswoman Mercedes Alvarez sang 6th District. Posibilidad, no? Pero ma-finalize pa naton sa next week kay may taking pa kami sa PDP laban. Ginatawagan kita sa ngaton mga classmates nga araman sa barangay, iban mga kapitan, iban mga kagawad, kag iban mga leader sa mga farmers organization, kag sila mismo nag-ayon sa aton nga dalag kanan para at least mayara sila sandigan. Sa number 6, grass fire gin ka-alarma sang pila ka mga empleyado sa mga bodega sa reclamation area sa Bacolod. Napuog sang aso ang pila ka mga pamalay sa Barangay 10 sa reclamation area sang nagluntad ang grass fire sa isa ka bakante nga lote kay inas sang aga. Naglabot ang aso pati sa mga kaipi nga bodega, mga commercial establishment pati na sa malapit nga mall. Iban sa mga empleyado nagginwa sa ila ginaubrahan nga bodega tugas ang kaalarma. Samtang masako nga ginapalong sa mga bombero ang kalayo, may mga lalaki nga nagbulig basya sang tubig agud maluwas ang ilang mga hayub-hayub sa kilid sang kampo. Ginausisa pa sang Bacolod Bureau of Fire Protection ang ginahalinan sang kalayo. Sang nagligad lang nga semana sa nagluntad ang grass fire sa amuman nga lugar matapos naglapta ang kalayo halin sa gintutdan nga basura. Sa number 5, Task Force Colorum, liwat nga magabalik agud magpanakop sa Bacolod. Ginpahayag ni Patrick Lacson, ang head sa Bacolod Traffic Authority Office nga nagbalik na sa pagpanakop. Ang Task Force Colorum ang ginatapuan sa volunteers nga nag-augment sa bitaw kag sila ang magapanakop sa mga nagabiyahe sa gwa sang ilang nga mga rota. Dugang pa ni Lacson na suguda na kahapon sang Task Force Colorum ang pagpanakop kag madamo na sila sang nadakpan. Madamo man sa mga motorcycle rider ang nadakpan nga wala sang driver's license kag ORCR. Sa number 4, senior citizen nga empleyado sa Silay LGU dakop sa buy-bust operation. Arestado sa buy-bust operation sa Silay PNP, Sanday Romeo Dicto, 61 anyos, isa ka street sweeper sang syudad sa Silay, kag si Romeo Ibanez, 26 anyos, ginakabig nga street level individual sa Bonifacio Extension, Barangay 4, mga pasado 2:00 sang hapon kahapon. Nakuha sa amo nga operation ang napulo ka plastic sachet nga may unod sang ginapatihan shabu nga nagabalor sang 81,600 pesos kagang 2,800 pesos nga buy-bust money. Sa karon yara na sa kustodiya sang Silay PNP ang mga suspetsado kag pasakahan sang kaso nga pagbaligya kag paghupot sang ilegal nga droga. Sa number 3, kalitan sa mga pananong tugas ang pagmala sang duta dala sang El Nino phenomenon ang nagdangat na sa 16.8 million pesos. Inibase sa report na ginsubmit sang Office of the Provincial Agriculturist as of February 19. Sa report sang OPA,
16,873,675 pesos ang balor sang kahalitan sa humayan. Suno kay Dina Hinsola, ang OIC Provincial Agriculturist, padayon sa gihapon ang validation sa kahalitan sa pananom lakip na sa mga mangunguma nga naapektuhan. Suno kay Hinsola, ginahulat pa nila ang report sa iban nga commodities kasubong sang utan o kun mais kun bala may kahalitan man. Sa Himamaylan City, ginbisita ni Mayor Raymond Tongson ang apat ka mga barangay nga apektado sa El Nino agud tumapat-od man kung ano nga bulig ang mapalabot sa mga apektado. Sa ocular visit sa Barangay Tuoy, Karabalan, Kabadyangan kag Mahalang, upod sang alkaldeng staff sang City Social Welfare and Development, kasubong man City Disaster Risk Reduction and Management Office. Aton nga mga agriculture extension workers in collaboration with LGU kag ibang nga partner agencies naga-validate subong sang aton nga mga damage, at the same time gina-validate sa wala ginasubmit sa mga LGUs kung inibilang nga mga farmers ang mga gini sila kag of course ang total nga hectareage nga na-affected sang aton nga drought. Ang sa amon report subong rice lang. Ginahulat pa namon ang iban nga commodity like vegetables, corn, pero gina-validate pa sa area sa mga LGUs man. Sa number 2, plano nga pagtukod sang New Burgos sa public market, mahimo hindi na pagdayonon sang syudad. May report si Nico Delfin. Sa pagbisita na day Mayor Albi Benitez sa mga merkado sang syudad, kaupod ang mga lokal nga opisyales na istoryahan ang pagkaayos ang Burgos Public Market. Ginsiling ni Councilor Celia Flor, pamuno sang Committee on Markets and Slaughterhouse, ila man karon ginapamingsaran ang pagligwat sang plano para sa mga merkado. So actually, gina-rethink ang plano for Burgos. Sa baylo nga baklo ng malapit nga lote sang pamilya Yanson sa kilid lang sa merkado, agud tukuran sang 525 New Burgos Public Market, plano karon sang syudad nga gamito na lang ang pondo para mapakaayo ang Burgos Public Market kag ang Bacolod Central Market sa downtown area. Amo na ang ginalangtaw nga basi i-retrofit na lang, no? Basi i-aircon ang markets. So less ang budget. The budget allocated for one market might be allocated for two markets. Retrofitting of two, Burgos and Central Market. So amo na nga naglibot man kami kahapon sa Central Market, ano ang pwede mahimo. Masobra sa 1.1 billion pesos ang balor sa masobra 2 ka hektarya nga duta sang pamilya Yanson. Sa mukuntani nga lote, tukuron ang bag-o nga merkado agod hindi na magsaylo-saylo pa ang mga apektado nga vendors. Kay gusto naman baklo na lang gid. No, para property man siya kapag sa city. At same time, kung mag-invest ka na lang gid ako, amo na galing ka kamahal gid ang offer nila. Sang nagligad laman nga tuig, sang natapos ang repair, sang 3 ka mga dalago nga merkado sa syudad. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros, subong adlaw. Onse ka mga persona ang patay samtang 4 pang yara sa kritikal nga kondisyon matapos nga mahulog sa banglid ang ila ginasakyan nga truck sa Mabinay, Negros Oriental. Mga 1:45 sining hapon sang isa ka vehicular accident ang ginreport nga nagluntad sa National Highway sa Barangay Bulwang, Mabinay, Negros Oriental. As of 4:30 p.m., 14 ang napatay on the spot suno sa Negros Oriental Police Provincial Office. 3 ang nasamaran. Suno sa PNP, ang truck halin sa La Libertad, Negros Oriental, kag pakadto sa Mabinay, kag pag-abot sa mga bahin sang highway, nadulaan sang kontrol ang driver sa manubela, kag nagrekta ini hulog sa banglid. Ginpanghingagaw dala sa Mabinay Community Hospital ang mga pilason para mabulong. Ginasiling man sa report sang PNP ngang mga biktima ang mga komprador sang kasapatan. Sa Good Vibes, nag-trending sadtong pink trumpet tree sa Banwas ang Hinigaran ang liwat na naman nga nagpamulak kagag amat-amat nga ginabisita sang mga turista. Yaring report ni Romeo Sobaldo. Diri sa may sitio Mulubulo sa Barangay Himaya sa Banwas ang Hinigaran, makita ang isa ka pinasahi nga puno. Kung magpamulak, nagakahulog ang tanan nga mga dahon kag ang mga pink na lang sini nga mga bulak ang kakabilin. Ini ang ginatawag nga pink trumpet tree.
Makita ini sa sulod sa propiedad sa pamilya Coronia. Matapos mag-igo ang bagyo nga Odette, kag dautod ang mga sangasang puno, wala na gid ini mapuno sang mga bulak. Pero subong, liwat ini nga napuno sang mga pink nga bulak. Matahom, makalilingaw, daw gindala ka sa iban nga lugar. Gani, ang ini nga mga teachers sa malapit nga eskwelahan, nagkadto diri sa ilang nga lunch break para magpa-picture. 1, 2, 3, jump! Mga isa lang abi ka semana ginalawig sa mga bulak nga amat-amat na nga nagakahulog. Istorya ni Jenny Mungcal Treiso. Sa pagkahibalo niya mismo, gikan man sa pamilya Coronia, gikan pa sa Australia ang seedlings ang sini nga puno. Madamo sang gintanom ang pamilya Coronia sadto sa ilang propiedad, pero inilang ang nagtubo. Halini ko na sa Australia nga ano nga variety. Ang ini. Oo. Pink trumpet. Tapos damo. Tawag ng pink trumpet. Oo, damo ni sa kuno ilagin tanom di last time pero kay ila nga ang nag-prosper amo lang niho. May ara man na daw sa may nakakuha guro sang iban pagyed kaso hindi siya silingan nag-amugid ni kalawig. Te kaloy ani daw amugid. Sikat na ang ini nga puno bangod sang 2021 sa naglapta ang litrato sini sa social media kagindagsa sa tawo. Na-save pa ni Ma'am Jenny ang pictures ang puno kag nadumduman niya pa kung paano inigin pilahan sang tawo sa panahon nga peak sang pandemic. Sus pagarso nga adlaw ang traffic. Hasta na to. Galing kinaluoy man ko sang ilang kampo kay amo tong reklamo ni Tuto kay nang siyempre mga tao. tapos sa kalawigon sang dalan sang pag sang plaza Lakyan syempre lakto na lang gid nila. Ay Diyos ko ga traffic diyo. Kasi namudamo giti may nag-prenup. Subong, liwat na naman ini nga napuno sang pink nga bulak gani, nalipay sila nga liwat ini masaksihan. Pangabaylan sa tag-iya sang duta, nga kung magkadto diri, hindi paglasakon ang mga pananom nga tubo, pareho sa natabo sang una, kay wala man nila ginadalok sa tawo ang katahom sang sini nga pink trumpet tree. Barbs, pinasay niya ang mga puno, kay daw makita mo lang niya sa iban nga pungsod. Pero wala ko na anticipate ang mga galaw ni Tito Robing hindi ma-reach pero super katahom. Kag dapat sa mga bisita, since private property siya, clean as you go dapat. Kagamuyad to na pulo ka mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatago sa ibo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto nga mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tubtubwas, mayong hapon.